unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na Radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyong may puso sa Kampiyon na Radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Atin namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na Radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, Kampiyon na Radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Ginapakilala ang bagong nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Bumakal sa mga butika. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 4:52 na sang kaagahon. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga
ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good morning mga ka-K5! Mayadayad din nga aga. Kamusta ang inyo siriga pagbangon? Kamusta ang inyo siriga bugtaw? Na mga ka-K5 naton, mayadayad din nga aga. Ulog na naman kita sa aton siriga pagpangalagad. Dari sa Sunday Morning News. Tupod nyo ang inyo Langga Kim, K5 Kim Montaño Caluyo. And of course, naka-live kita sa aton sa ring Facebook page at K5 News FM Iloilo 88.7 at K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Mabatian man kita all over Iloilo Province and of course sa bilog na syudad sang Iloilo. Andara sa mga taga-Premier Distrito, sa aton man nga mga taga 2nd District of Iloilo, sa mga taga 3rd District, andara sa 4th District including na ang Pasig City, and raman sa aton siri sa may 5th Distrito. Pwede natin dara si Papa Flo, good morning. And of course siri sa Master Control sa syudad sang Iloilo, si K5 Andre Fred La Pastora. It's a beautiful day. Istoryahan naman naton karon ang pila ka mga balita kag updates diri sa Iloilo City. Nakapangapi na bala ka mo? Kay Tita Rena Mapadara, good morning. Nalit ang pagpukaw ko sa imo. Good morning kay Sir Danny Diomedes Biagpalo. Watching dira sa may New York ba? Good morning kay Sir Helbert Esplana Catalan. Maya dahil din nga aga kay Sir Rolly Bandianon Bunya Jr. Grabe nga ngalan, Filingero Vlog. Kay shoutout kay Filingero Vlog, 1.2 million views. And 3 days from tara sa may 4th Estate, San Antonio, Parañaque. Ngayon lauman ako da sa Parañaque. Magkabulubakasyon ako da sa una sa may Parañaque. Ito ganing certain village man. Bougainvillea pa. Kay Sir Totong Labiogo, nakapangapi na. Siyempre ako, dugay-dugay mga pinasang DTX Coffee Mix. Ang healthy coffee ni Dr. Amil Itangoy. Nasaranggid mabakal sa mga klinika centers dari sa syudad kag probinsya sang Iloilo, mayara sa Miagao, Pasig, Kalinog. And of course, dara sa tupad sang Robinson's Place, Haro. Mary Ann Di Lumampaw, good morning. Sir Tagoy Kalawod, good morning. Happy Sunday. Himos na kapapakadto sa mga simbahan. Kod na iban halin na sa may simbahan. Usually, di blang first mass is 4:30 a.m. May araman nga alas 4 sang kaagahon. Nami man magsimba aga pa. Of course, para mag-refresh ang aton paminsaron samtang aga pa.
Upod ang inyo sa nga magkabataan, mga uton, yung mga abyan, mga nanay, mga lola. It's good to spend your time with your family every weekend, every free time ninyo, para ma-reconnect man kamudra. Kung may mga gaps between you sa inyo sa nga pamilya. Let's take the car and go for a ride. Sa mga yara subong, nagapulo pangape sa mga merkado publiko naton dari sa Iloilo City. Adra sa may Lapas Public Market, ambot yung may mga tahon na dara sa Molo Kapihan. Good morning dira kay nalipatan ko ang pangalan ni Maninoy daw. Dara sa may Ahoy, Sir Rolly Bandianon Bunye. Karaga pamati diri sa aton sa K5 News FM Iloilo. Ano ba lang inyo routine every Sunday? Manindahan kung magpulupahuay. Very good, ganyan, very nice, ganyan para sa mga ga-work o kung nag-aubra sa gobyerno. You have Saturday, Sunday nga magpulupahuay. O, damo ko kilala, iba nag-hiking pa, iba nag-trekking, ano man darang mga hobbies nila. At least there is ginatawag nga work and life balance. Very blessed ka mga nag-work sa government. They have two day offs mga ka-K5. Makapulo pa huway ang lawas. Sa Monday naman ang banatay. Pati na mga estudyante. Kailang bawi pa huway basta day off And of course mga ka-K5, karon kuwaon nato ng pila ka mga latest update sa aton saring palibot sang syudad sang Iloilo. Kung ang aton saring patrol, kuwaon man naton inawile ang aton saring Pag-asa Iloilo. Kaga mga balita naton, kagabi may nagluntad nga shooting incident dra sa may Barangay Amparo, Pavia, Iloilo. Okay ba? Agin timing gid during an earth hour madulom ang panahon. Ang isa ka barangay tanod nga manugjuti nagasok-sok pa sang iya sa nga uniform. Medyo alin sa ila sini nga balay. Bot pala ka metros, may 200 or 300 meters. Pero may aming area is tuman kadulo nadugangan pagid nga earth hour kagabi. Gin pamatay ang mga street light. Gin pamatay gaugyon sa earth hour from 8:30 up until 9:30. According sa information, mga around 8:30 gidto nabatian ang lupok mga ka-K5. Blessed morning kay Ma'am Bengbeng Vivian Pagtulunan. Go for a ride. Hey, it's a beautiful. Kag dara sa may syudad sang Pasig. May isa dara ka negosyante nga ginlabo patay mga ka-K5. Ining manugbaligya sang isda nga tumandok gid sang tawag na sang Ahoy, Iloilo. Beautiful Sunday. This is my istoryahan na naton karon. And of course kahapon sama ni ka masubo-subo nga balita on the side sa sining isa ka amay nga nagsaka mga ka-K5. Nagsaka ni siya sa isa ka puno sang kamunsil. Okay, tungod nga nagapangyadi no. Nagapangunyadi nga makabaligya sang kamunsil. Bunga sang kamunsil kay subong probably it's season sa mga kamunsil, sa mga siniguelas or sarguela.
Samon gid man nga nabaligya medyo mahal na gid man. Okay, damo nagabakal sang kamunsil kay bulong na kuno sa may diabetes. Pero medyo malang to gamay no. Teka hapon, na timingan man nga nagpatong ni ang isa ka amay o sa isa ka mahuyang o kung hindi amo nakapag-on nga sangasang kamunsil, ay ba nahulog. Tipilason gindala to sa may ospital. Amo na bala kung kaisa no sa sobra kakapigaduhon. Bisan ano sa sobrahan mo man kabakat. But of course, you have to secure yourself gid mga kakifay. Time check is 3 minutes past the hour of 5. Kung nakamundras ang kape, pwede ko mo kung gusto nyo sang healthy, BTX Coffee Mix. Kung hilig nyo ang kamuya sa mga matulutamis, sang ginatawag nga creamy, inom ka mo sang pre-bio coffee. Standby mga ka-K5, pagbalik naton, kuwaon naton ang latest sa pag-asa, nagpila naton ka mga balita at hopiko diri sa aton sa ring pagpangalaga. Standby, magabalik kita diri sa aton programa sa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag bugdaw, at yun lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kag magluhog sa bagunga paglaong. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang laya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako nito for Midi, before ko na Mexico, almost a decade ago. Wala ko sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dari ko na-grow, dari ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil actually sa mga pagpilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako is ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa akon. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuluyan lang. Magpagaya sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay,
Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Timon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akong kapasidad. Padayon kami nga magapaninunga nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili nga handurawa. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months gin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado,
may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minun. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Dinapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agom nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalaga diri sa Sunday Morning News. This time ko nato ng aton siring Weather Bureau ang pag-asa Iloilo para sa latest nga weather update. Kung may mga weather disturbances bala nga na monitor sa aton siring Philippine Area of Responsibility, mga ka-K5. Good morning kay Ma'am Sylvia Pama. Probably taga-Pasi ni si Ma'am Sylvia Pama. Sir Tristan Wyatt V. Gulay. Ayad-ayad din nga aga. Kay Ma'am Bingbeng Vivian Pagtulunan. Dra sa may Pasisiri. Good morning. Dra sa may Talipapa sa syudad sang Pasig. This time, nakaupad nato ng aton siring local bureau pag-asa Iloilo with Engineer John Baron. Engineer Baron, good morning. Kaupad mo diri sa programa nga Sunday Morning News ka K5 Kim Kaluyo. Good morning. Hello ma'am, good morning. Kad sa aton man mga tagpalamati. Latest weather update natin sa daw sa Sunday, March 23, 2025. Isa itong latest nga update ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ ang nag-apekto na sa may Mindanao at sa may Palawan. Northeast monsoon ang nag-apekto sa may Northern and Central Luzon. Ito sa aton sa Western Visayas. Generally, fair weather kita sa buong adlaw. May mga chances ang scattered rains and thunderstorms. Dalain siya sa easterlies. Hangin natin dito sa Western Visayas, sa moderate to strong, northeasterly direction, kagam niya magadalas ang moderate to rough na coastal waters. For as temperature natin, 25 to 30 degrees Celsius, ang adlaw mag-utak 5 sa aga, magatono din alas 6 karon sa hapon. Ang atong latest weather update, ako si John Baron. Stay tuned sa mga latest weather updates and as always. Engineer Baron, so probably may scattered nga pag-ulan-ulan diri sa aton sa Western Visayas. Yes ma'am, may may mga chance kita sa mga pag-ulan kag possible mga thunderstorms dala ini sa easterlies. Pero so far sa aton siring nga Philippine Area of Responsibility, sir, wala man sang na-monitor nga tawag na isang malain kin nga panahon o kun low pressure kay Sir Baron. Yes ma'am, wala man tama gina-monitor nga low pressure system, LPA or bagyo.
kasulod sa Guasang Park. Sige, thank you so much, Engineer John Baron sa Pag-asa Iloilo. So, thank you and good morning. It's a beautiful Nabatian naton si Engineer John Baron sang Pag-asa Iloilo. Ano man lagi ang tutunlan ko subong. Kay Sir Ricky Manaay, good morning. Dira sa may airport Mandurriao. Kay Sir Buboy Barion Ameglio, may daya din nga aga. Regarding naman diri sa aton siri nga balita, nahon naton diri ang natabo sa Pasisiri. So probably kadamo kitadaan da mga tagpalamati sa may syudad sang Pasig mga ka-K5 ang ining nasapuan na sa may area sang Barangay Nueva Union sa syudad sang Pasig mga ka-K5 o kung ining negosyante sang isda nga nasapuan nga may pilas tugas ang pagkalabo. Bali ining nasapuan ang ginkilala sa kay Nixon Baterna. Nixon Baterna, sa nakuha nga impormasyon ni Kaki5 Aaron Refoyo o taga Banuan ni siya sang Ahoy. To be specific, taga Barangay Kula si Ahoy ni ang biktima mga Kaki5. Galing pila naman katuig nga wala nagkapauli sa ila siniyang balay. Kag napreso man before tungod sa illegal nga droga kag didto na nagtinerya nagpaamulya sa balay sang iya sining abyan. Makita naton no medyo kulo kamalig lang man gadi ni mga ka-K5 sariin dito man siya nakitaan nga wala na sang kabuhi. According diri sa investigation sang Pasig City Police Station, bali na tawag na nasapuan gid ning iyang lawas mga around 6 PM kagabi, March 22. Sa investigation sang kapulisan tara sa may Pasig City with Police Lieutenant Colonel Attorney Benjo Clarite, ang hepe sang Pasig City Police Station nga mayra sang pilas sa wala nga liog kag kamot sang naabtan na dra sang mga residente kay ang mga tawag na nag-report diri sa kapulisan amo man ang aton sa nga mga pumuluyo. Base diri sa investigation, may mga tinulo man sang dugo sa sulod sang sining balay kag posible no didto siya ginlabo didto nga pagwa pa ni no base nag-try pa ba lang nga magbato manabi ang ining biktima mga ka-K5. Sa nakit-ana diri ang yasri nga lawas, matig-ana ang lawas sini. So probably base bla medyo madugay-dugay na kung posible nga aga siya ginlabo, kung aga siya ginpatay mga ka-K5 kag ulihi lang bala na notisyaran. Base blang tawag na kay ang balay napalibutan sa mga kahilamunan. May mga balay pero medyo malayo-layo, minitros pa ang kalayoon mga ka-K5. So probably kung aga to siya napatay, basi na panimahuan nila dumay lain nga baho, ha? Basi sundan da or basi check na sa aton siri nga mga residente sa lugar mga ka-K5. Sa latest nga information from ka-K5 Aaron Refoyo kay na-interview yan ang utod sang sining biktima mga ka-K5 anay or former SB member dra sa may Banwasang Ahoy ang iya sining utod mga ka-K5 mo ni ang masubo-subo man bala no nga balita para sa ila sining pamilya kay madugay ka mo nga wala nagkilit anay, madugay ka mo nga wala abi ka updanay. Amo rin kung nagatinigo lang na mo, layuay na ka mo. Tapos kung maglayuay na ka mo, may mga kaugalingon na ka mga pamilya, may tendencies nga maglayuay man ang inyo sini nga mga buot, mga ka-K5. Okay, under part naman, masubo nga mabatian ng nila sa balita. Kung kay una na yabin mo na post sa social media ni certain Haril Basera na post ay sa nga Facebook ang ining pagkasapo sa lawas sang sining biktima mga ka-K5. So, do halos tawag na
wala tuo nga mga kriminalidad ang nagakatabo diri sa aton sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang mundo ko blang kaisa no, ang gamay nga sunggudanay, especially man no sa mga kalalakihan, ang gamay nga mga sunggudanay sa magdako ang mga inaway, mga ka K5 kag maglabot sa pagpinatyanay mga ka K5. Subong ongoing pa ang investigation sang kapulisan whether bala maangot ni sa iya sini nga trabaho, ano bala may suya sa iya. Kag ginatrack man is because nga may history man sa illegal nga droga. Kung ano pagidra nga mga posible motibo na makatudlo kung makahatag sang lead kung sino no ang naghimo sini sa iya mga ka K5 sa sining biktima. Mo na gani ka mo ha, hindi ka mo magpalabdika na isang istorya o magsinuyay, especially sa mga lalaki ba o hinangkat da yun na away sa magtanom sang sakit sang buot o sa magpahugay ka mo dira, magabalanay ka mo dira nga andaman mo lang sakon o may adlaw kagit. Pero kung pairalo nato, no, kung mas mangibabaw ang aton sa kainit sang ulo, makaabot gid man ka muna sa amo na nga punto. Alam lang gin kaon sang kaakig ang inyong tagipusoon. Ongoing pa diri ang investigation sa sining nga kaso. And we hope mahatagan man sang hustisya no ang kamatayon sang sining biktima mga ka K5. It's a beautiful day. Regarding naman diri sa may natabo sa may Banwas ang Gimbal, ang ining information nga nakuha naton no sa K5 news team. It's a beautiful day. Ining isa ka amay si tawagan naton nga si Chris, kaya mo ning tawag sa iyo yaman, 44 years old, taga barangay Baras Gimbal, Iloilo. Actually nagapangunyadi lang man siya sang bunga sang kamunsil. As I've mentioned no, season na subong sang kamunsil, sang lumboy. Ay lidlaw sa amo nga mga pagkaon, isaw-saw sa asin, isaw-saw sa patis. Nasaw-saw sa patis ang kamunsil. Sirigwilas eh. Ang kamunsil, okay naman na, good as to go naman na, panitan mo lang na. Buksan mo lang na, kakanon. Parang lang to, lang na, kung mag-utot ka balaan, gano'n nagkaon sa kamunsil. Ning amay, tipilaso ni siya, ay tawag na, natabo ini siya mga around the 1 PM kahapon, March 22 mga ka K5. According diri sa responder no, kon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, kon MDRRMO sang Gimbal, ngarabtan na lang nila ang ining biktima nga dugoon. Naglasi ning information, parang saka ang ining biktima sa puno, mga around 10 feet ang ining puno sang kamunsil. Kurang iya sining gagin saka, kagatungod man sa mabaskog nga hangin. Kahapon gid man medyo mabulubaskog ang hangin. Dito ko sa may balay kahapon sa may Manuwas ang Leon, nagasulosaot, nagasway ang aton sa ring mga dahon-dahon. Kag ang iya abi nga naging patungan, mahuyang mga ka K5. Kung hindi amo na tanto or hindi na amo na blaka pag-on mga ka K5. So probably amo maning nangin rason nga nautod ang ining sang actually nipis gin man no. Ang tawag na ang event gani ako bisan amo ni ko kagamay. Ay chance madugid man niya mag-utod mga ka K5. Ati garing kay base kung kaisa galagas ka bala nga dira gad ang mga bukaka. Tawag na no, bukaka. Kung bukaka, tiyan mo na lagkuan, mas mahal. Kag medyo mas rimis-rimis gid man no. Kaya gid nga kamunsil nga upload man. Mga ka-K5 ko sa una pala saka man ko sang kamunsil mo. Ikaw ka-K5 an sa saka ka man. Ano pag nasaka mo sa una? Sarguelas? Chico?
Chico yun, sang Chico, kay do ano, tawag na. Chico, kami do balas. Do baras pa. Kaya mo na sa mga hilig subong magsaka-saka sang puno, gabaligya sa mga kamunsel, mga awit na lang kabuang. May kalawit man mga ka-K5. Kaya ining amay nga si alias Chris, naging dalagin ni sa ospital. Kaya tupaan niya, bisimendado mo. Okay lang ya kung sa mga kaumahan. Kaya do ang ining kamunsel, do naigo pabla sa dobalay. Sa ugsaran sang siring balay. Sagwa sang siring balay mga ka-K5. Amo na nga do simentado siya. Amo na kung hindi nyo makalculate mayo, kung hindi pag-on man dira ang sanga, mas mayo na lang. Tawag na. Kakawiton nyo lang, himo lang kamo dira sa ringit. Kamo dira Sir Aldrin Clamar, Sir Dulcie Ocampo Dalisay. Ano ba lang ang mga puno-puno ang ginasaka nyo every summer? Kaya sa buong man uso na ni mga prutas-prutas, mga ka-K5. Kung dondongon mo sa una pa, kabog ka lang sa una, ginalagas ka lang sa una, sang tag-iyas ang puno mo. Mga uma-uma, mga ka-K5. Lagson ka, ay, ang kamunsel ko na. Ginaubos mo ng bunga. Wala ka mo naglisensya sa akon. Nagbisan ka ng lisensyahan mo, guro. Pinangakig kay mga, kung kaisab lang mga laon ang tag-iya. Doon natatak na sa ato, no? Kung laon nga ni medyo gapulo pasingit. Lagson ka sang tigulang nga may binangon. May garab ko na naman ng bit-bit ya. Siyempre layo, manlagan nyo. Manlay mala na may ayam. Ayam mo kung ido. Kung hindi sila kalagas sa imo, ipalagas siya kato sa ido mo. Ari imuhay. Kaya mo na lesson learn mga ka-K5. Subo nga uso ang mga puno, mga kamunsin, pagbaligya-baligya, or nagagakrib ikaw. Be careful lang yun It's a beautiful day. Yan yung pag-risgo ang inyo sining kabuhi. Kagbisan sa diin nga butang, always prioritize your safety mga ka-K5. Go on and on. Hey, it's a beautiful day. Ang kagon madumduman nyo naman mga ka-K5. Last Friday, no? Dito sa may isa ka court o kon pantalan sa may Oriental Mindoro. When you say that you love me. O atong nakuhaan sang almost a billion or 816 million pesos nga baloros ang suspected shabu ang taga tumandok gid sang Pulo Maestra Vita Oton. Mga ka-K5 ti taga Iloilo ni siya ho. According diri sa information coming from the barangay officials, Dugin na pahalini sa 2016 sa naghalini sa ilang barangay sa may Pulo Maestra Vita Uton. Itungod gagin sunog sini ang ilang balay ang ginatiniran no sang iya sini nga upod niya sang unang iya former live-in partner. Dugang pa nakapauli man siya last year kay tungod nga napatay ang iya sini nga amay mga ka-K5. Kag sa ilang sining information, wala man yan nilakip or nalista sa ilang Barangay Anti-Drug Abuse Council o ang ining si Christopher. Ining si Christopher Malco, 43 years old, o former ni siyang taxi driver. Galing ka nagwabulubayahi mga ka-K5 sang truck. I've got someone waiting for me. Dito, no? Actually, according man rin sa iya nga asawa, sa pala ka mga interviews,
Nga wala man sila idea nga dira nagalig-engage or involve ang iya sini nga bana, iya sini nga partner. Mga ka-K5 namakon mo intended ni kuno for Iloilo. Ano niya yan maging bangag ng mga tao ni. Siguro sa pamatyagan ko sa mga deliveran panitani isang drugs yan eh. Bala ay kanugon. De Blaster Higino sumagaysay. Balin Sir Higino sumagaysay. Good morning Ma'am Langga. Kimambal sa isa ka manog binalaybay. Wala lima uliwan ka sadya kon mamunga ang kahoy sang kamunsit. Sultiro kag dalaga nga nagainagaway kabukaka. Sa una kon medyo tawag na. Nakasort ka bala. Tawag na. Sawayon ka kay wala mong rakayo ang himo sining pang-idalong nga bayo. Parapton. Ang bukaka mo da. Mga ka-K5. Regarding diri sa illegal drugs, kamo naman ay tanim ang bangag sa Iloilo. So it means kung amo ni kadamo ang supply, damo man nagagamit mga ka-K5. Ito sambal gani nga do parehas na sa negosyo, tinegosyo man gid na sa mga illegalista. Nga hindi ka man magbaligya kung gamay lang imo customer. So probably there are a lot of drug users. Nga nagahulat sang siling supply mga ka-K5. In the report intended para sa Iloilo ang ining 800 million nga illegal nga droga. Or maybe basi porosyon lang sini ang para sa Iloilo o i-distribute ang iban sa aton sa ring mga pila ka mga ports kung sa diin pagid nga paagi. Can you imagine kung nagasulod ni sa Iloilo City or Iloilo Province? Usually malang ang nahimo nila mga truck tigin na sabay-sabay o ginapasakay-sakay kung ginaputos-putos pag nila sang maayo para hindi wala siya manotisyaran nga illegal nga droga. Galing kung kayo sa mga port naton diri sa Iloilo, but mga salakyan dibla wala man ginapa idalom sa mga detektor. Usually ang K9 malang. K9 sang dra sa mga pulis sa may Dumangas Port. Kunin man dira. Tapos ang naga-check malang sang sining mga salakyan, sa mga bagahe. Usually mga K9 dogs, no? Ako nining NDD, Narcotic Detection Dogs, sang Philippine Drug Enforcement Agency o KONPEDEA, kag sang mga police dira sa may Dumangas Port. Usually, hindi maging nakatinir sila sang 24/7. O bisan magkadto kato sa Dumangas Port. Diba, hindi man 24/7 nga may K9 dira. Kaya need man na sa mga K9 units nga magpulo pa huway mo, limited lang man dira. Ang pagpedeya naton, they have at least 9. If I could remember, 9 ka mga K9 all over Western Visayas. We have a lot of ports, mga seaports, mga airports, kag iban pagidra, no? Mga terminal naton na pagagamitan sa ni. Amo na nagaduging naman ang illegal nga droga. According nga na diri kay Mayor Treñas, kabay pa kaga hindi na magliwat kamangin or tawgon or itag nga Shabalay City ang syudad sang Iloilo. With the everyday nga mga drug by bus operation, ito nagambal ang mga pumuloyo. Ito nagpahupulo-pahuway dito sa National Capital Region o kung sa NCA. Pero diri naman nagaduging subong sa may syudad sang Iloilo. O ano ang nagakatabo mga ka-K5? Wala Ma'am Sylvia Paman.
Aya mo na yung budlay. Tamo na ginagabakal sang illegal nga droga. Arab lang wala man sila sang kapasidad, abi. O kung nagareklamo man sila nga mga asawa nga wala ko kwarta. Pero may nagbakal gala isang drugs, ha? Arab lang 25 pa lang edad ya, produk 40 tahon na. Tungod nga adiktos. Adik sa illegal nga droga. Una lang man ang do feeling high ka mo. O kung do feeling mo ba lang tawag na darami sa balatsagon. Ito parehas naman na sang tanan-tanan nga bagay. Managarilyo ka. Mag-inom ka soft drinks. Sa umpisa lang na ang namit nga ginatawag. Ang garing kong mag-dependent. Independent sa illegal nga droga. Hindi na nila mapunggan mga ka-K5. Ang ila siniyang lawas nagapangita gid sina. Sa maragagamit da nagapamate gagamit sa illegal nga droga ba tigilan nyo na. Masisira ang buhay ninyo, buhay isang pamilya ninyo, ang buhay sa mga tao sa palibot ninyo. Diba, Sir Michael Villarin? Kagamay sang illegal nga droga, mahakon mo ang standard drug price or market value sang sining isa ka gramo. Isa ka gramo, nagamay lang ito, pinintok lang na gani. Tag 6,800. Tapos mareklamo sila sa balay nila, wag ko din minugbakal sudan. Wag ko rin inaghatag alawan sa bata ta. Tapos sa drugs may pang budget ka mo, ha? Ano ka mo mga ulol? Good morning. Dara sa may barangay Talakuan, Leon, sa may kay Ma'am Salvacion Baby Kapatayan. Retired teachers ng Leon National High School. Happy 75th birthday. By the way, happy birthday man sa akon nga amay. March 23. Dara sa may Banuasang Leon, si Felix. Si Toto Felix. Happy birthday. Mga ka-K5 standby. It's 37 minutes past the hour of 7. By the way, pamatigid ka mo dira sa K5 News FM. Kaya nagalibot-libot diri ang K5 News team. Kung sino ang mga solid listeners ng K5 diri sa syudad sang Iloilo, kag even man basta sa ulihima kalabot na sa mga probinsya, sa mga kabanuahanan mga ka-K5. Diba kahatag kami dira sa inyo kape. DTX Coffee Mix, ang healthy coffee ni Dr. Militang Uy. Kag matagan man kamo dira sang coupon, especially kung nagagamit pagad kamo dira sa mga produkto ni Dr. Ramil Uy. K5 Ramila tani mo ba? Ma-jinx ka tani ba? Wala man ka pamati. Tulog pa guro. Good morning sa may Banuasang Kalinog. Kaya git ka mo, makampang ka mo sa ilugo mo. Ilugo mo. Ano wala ba ka-K5? Sir Benny Hermano, good morning. Tita Renz, mapa, good morning. Sa may Dekamay, sa Rizal pa. Standby mga ka-K5, it's 5:40 a.m. Magabalik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
serbisyong totoo. Serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Teja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Halilrigya sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon ng estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo. Serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force, coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome
to each and every one of you. At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. Top of the stars, never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Every end of the year, I am really making a tremendous effort in gathering all of you under one roof because I want to see how my people grow over the years. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Good morning, good morning. Nagapanumbalik kita dari sa aton nga pagpangalagan sa Sunday Morning News. Good morning kay Ma'am Bingbeng. Nagara sa iya nga mga pakaisa. Sa Barangay Talakuan, Leon, si Sir Larry John Kapatayan, Ma'am Arlene Joy Gingging Kapatayan. Thank you so much. Tara sa may Kalinog, nagapamatigid si Sir Marjon, Marjon Aguirre, mga ka-K5. This time call na ton, ka-K5 ansa nga ton sa ring patrol sa latest nga sitwasyon sa palibot sa nga Iloilo. Regarding the sa latest situation sa Iloilo City, ano bala manami man ang tiyempo, may mga events dari sa syudad ng Iloilo sa mga dalano naton. Kagkamusta ang presyohanay sa merkado publiko. This time makaupod naton si K5 Ramelo Rams Palek. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Rams, good morning! Good morning, K5 Kim. Nakapangapi na? Siyempre, pag buktaw ta ngapi ta dayon. Wow! Anong ginapangapi mo? DTX Coffee Mix. Well! Anong nami sa DTX Coffee Mix? DTX Coffee Mix, amo nang ginainom-inom mo? Pang pabuktaw gid kang aton nga kalawasan. Kaya Espiritu Santo. Pero K5 Rams, ano nami man tiyempo mo? Tiyempo? Tiyempo sa palibot na to? Par ang tiyempo tama gid ka klaro ang aton nga tiyempo K5 Kim. Wala man sang do indication namin mag-ulan, so probably karon pa man nababalaan na. Pero so far may mga event diri sa Iloilo City. May events kang gina dito sa may Infante. Sa may Infante Molo. Stoplight pala. Ano may mga nag-running, fun run? Aton nga mga NGO. So abidan subong ang mga fun run, mga healthy living. Ikaw K5 Rams, kadulod-dalagan man ikaw sang una? Oo magpabalhas. Makabulik mo sa iyaton nga kung ano ang mga NGOs pala. Pero dugay na to. Last mga dudulod-dalagan. Ay naman subong nakakwanta doon, hindi na nakapig ka kwan. Dualos yun nakadalagan, hapo-hapo na. Alam lang, gamay pa saka pa lang yung sagda, nahapo ka na. Dami yan, nainggit ako yun sa mga tao nga makadulod-dalagan. May mga, mga healthy habits. Ang ilan, ginamintay ng dangan-dangan kwan mo, ang kanggo doon la. Ay lang alawas. Pero may harap man niya nga running. Kadulog-dalagan. Pero damo man kaon pagtapos.
Damo ko na kilala mo. Ay, sorry lang na sa Facebook nga nag-lagan, nag-gym. Posting purposes lang gurong na ang iyakang revive. Oh, for the clout. Mayara, ganyan mo picture to. Madulog-dulagan sa esplanade. Tapos magadugay-dugay, ano na lang makaon. Tapos mga baboy. Apo na. Gilid makaon na to. Oo. Mambala na nga ano. Tawag na nagtaktak abi sa lawas yung mga 2 ka kilo. Ano isa ka kilo. Nadugang sa lawas siya sa kaon. Yung mga 3. 2 kilo na taktak. Gini, ang pagkaon na nagimo 4 kilo ang dugang. Ate, balik magyapon sa lawas. Importante nga taktak ha. Amat-amat. Bisan gamay-gamay lang ha. Ang iman ganman kung makadulodaragan ka mo. Duga ano lang pag-on man mo nga mga katuhodan. Tiaton man lang nga gamay lang nga giho. Sakit na dayon likod. Takay do halos wala kita gaulag. Ang ano mo nga dulodalaga. Sige lang, ma-fun run. Pero K5 runs, kamusta may mga damo naman mga salakyan sa mga dalano naton? Sa pagpalibot-libot, na dawhay pa man ang aton nga mga dalano na. Tama ka dawhay. Anong gin-monitor naton nga presyo sa merkado? Prutas ka K5 Kim? Sige, K5 runs. Okay, basi may mabakal dara nga pamati sa bunga. Sige. Ayari na ang latest nga presyo sang prutas sa may Iloilo na market. Avocado, 180 ang kilo. Star apple, 50. Chico, 50. Kamunsel, 180. Bungkan, 40 pesos per piece. Small bungkan, 3 for 100. Sunkist, 35 pesos per piece, 3 for 100. Big apple, 35 pesos per piece, 3 for 100. Small apple, 10 pesos per piece. Piras, 35 pesos per piece, 3 for 100. Mango, 130 ang kilo. Grapes ka seedless, 250 ang kilo. Muscat, 250 ang kilo. Black grapes, 350 ang kilo. Bayabas, 120 ang kilo. Lakatan, 80 ang kilo. Kabugaw, 80. Kamote, 40 ang kilo. Ang guyabano, K5 game, 80 ang kilo. Uso naging man subong no ang kamunsil, star apple, K5 rams. Kabugaw, tapos ang avocado. Ikaw kasaka ka man sa una sa puno? Oo eh. Ano pagid ginasakaan mo? Kamunsil. Tawag na katambay-tambay ka man sa kagagi ka man lagsanay ka mo sa puno sa paho, sa kamunsil. Dala sadya. Brown tagid na kang una ya. Oo, sa mga uma-uma. Bata pa kita. Kung hindi kaya kalabot sa kamunsil, imo ka siringit, dibla? Oo. Tapos sa may bayabas nga niyo. Gali nagsanay ka mo kabit-kabit. Laki ang bayabas doon, hindi ka mabali. Oo, pag-on ang yung puno. Pero ang kamunsel, anong uyon mo ang tawag na ang medyo nipis-nipis o kung ang bukaka? Bukaka, kay mo nang medyo matamis mo kay ang sa kamunsel, ang sadya pag inadakan, mo ko na-upload, why tinagasaka na da? Ang bala na nila, kagin panamkon na nagurong kamunsel nga i-upload. Amo gina. Oo. Kung tamis ka pa una, kamukang mga pispis, mga dikol. Krukukok na. Amo na. Pero sa una, dibla sa mga sa mga kamunsin, may mga tawag na labog-labog. Ang ba't natawag sa inyo? Ang ginang tak-tak-tak-tak na bala nga ginabutakan sang lubinti. Kag ginalibot. Labog-labog. Labog-labog mo na sa inyo. Laguring. Laguring. Uso na basta mga tag-summer. Pero namit kaya sa tanan. Ang namitan ko ang sarguilas. Sarguilas. Kaya sarguilas ka. Hindi way ka kabuhi na mundo. Kung lang ang kamunsel. Star apple. Chico. Santol. Chico, daway gawak na mo na dito. Namin man ang lansones, galing laka lang man galing, no? Lansones, galing di man ganato, hindi magbuhi eh. Kagi man ka mo nga... ang rambutan. Rambutan. Kagi man ka mo nga ginlagas ang tag-iyas ang puno. Siyempre eh. Amo na gin. Kay kami kang una, abala mo ko din, mapakuan kami na, mapasapa. Na dito na kami makuha, maligo na sapa, tapos magkukuha kang kuan, star apple, di ganit santol. Tapos pinalagas ka, tag-iya. Mabala ang puno ko na, kamunsel ko na, star apple ko na.
wala man ka mo nag-amot na sa nagtanom ko na wala man ka mo nag-alay na. Amo ka na kay 5 Rams sa kaumahan pero nakasadya lang balik-balikan kay 5 Rams. Okay, subong magsaka siguro subong sa puno ka pang alay na guro likod. Hindi na, way na. Hindi na kaya. Basi matungli man ang puno. Pero kay 5 Rams, thank you so much yun sa imo sa ring market kag situational report. Sige, rekta dire sa may Iloilo Terminal Market. Kaupo si kag 5 Karen Badilla. Kag ini naman si kag 5 Ramilo Palek para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Mga ka-K5, nabatian naton ang situation or kag market report ni ka-K5 Rams Palek. This time, masumba kita anay para mag-unat-unat ang aton lawas. Engaged data. Ads pa na ka-K5 Rams sa mo kung wala kita naka-probe. So sa mga ka-K5, masalusumba kita mga retro lang para makarelate ang aton yung mga listeners ng mga daddy kag mga tito dira mga ka-K5. So hulat-hulaton ng gamay ari may mga damo pa mga advertisement sa YouTube mo. Pero mga ka-K5 namin man mo kung aga pa lang gaunat-unat ka na nagaulo exercise ka na masaot kita Sir Benny Hermano namin mga rosarisa. Oo, namin kinang tumpukan sa mga sa mga pispis Sir Benz. Alright, shout kita sa mga tito, tita, nanay, tatay. What's out, Sir Benny? Ma'am Nenita Barrientos, saot na. No remix. Desmond has his girl in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Over D, over top, life goes on. La la, the life goes on. Over D, over top, life goes on. La la, the life goes on. Desmond takes a trolley to the jewelry store. Buys a 20-carat golden ring. Takes it back to Molly, waiting at the door. And as he gives it to her, she begins to sing. Over the top, life goes on. La la, the life goes on. Over the top, life goes on. La la, the life goes on. Everybody put your hands in the air. Mga ka-K5, pabulubal, lahas ka mo daanay.
Manami gid kong aga maka-exercise. Di ba ma'am Ninita Barrientos? Para sa may sinikway lapos. Always gid nga nagatutok diri sa K5 News FM Iloilo. Kay Sir Benny Hermano, Ma'am Antonina Manaay, Sir Higino Subagaysay, Ma'am Dayan Escoltero Ameglero, Sylvia Pama, Sir Marjo Nagira dala sa may Kalinog, Ma'am Bengbeng dala sa may Pasay City, Michael Villarin, Sir Aldrin Camar, kagiban pagidara nga nagatutok sa aton nga pagpangalaga. Don't have to be. Masumba kita naman kada Sunday Atin magtako pa nga aton sa nga programa. Pero ginakolabos na kita sa aton sa nga tiyempo. Magasunod na mga ka-K5 ang aton sa nga Sunday morning newscast. Makaupod nyo sa gihapon ang inyong alagad ka K5 Kim Montaño Caluyo, and of course upod si ka K5 Aaron Rifoyo. Thank you so much for being with us. Nakakabot natin sa Master Control ka K5 Andre Fred La Pastora. Sir Papa Flo, dara sa Pasay City. Dara sa may K5 News FM Sara 88.7. Good morning. Shout out dara sa may Malaysia. Good morning kay Sir Ethan Babado. Sir Ma'am Chris Colombres Pedroso, may dayad niya aga. Thank you so much for being with me. Ang ining mga impormasyon na ginadulong sa inyo sang produkto de kalidad ni Dr. Amilitang Uy, sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ang D3 Bio, Mighty Sikag DTX 500. And of course mga ka-K5, ni ka-K5 Reyes Pehaw Malay, nga palangga gid ang banwa sang Potota. Ako ang inyo nakaupod, ang inyo alagad ka K5 Kim Montaño Caluyo. Kag para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 95.7 K5 News FM San Jose Antique, 94.5 K5 News FM Calibo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 89.1 K5 News FM Pasay City, 103.9 K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Based on the latest result of the Kantar Media Survey conducted last December 2024, K5 News FM Iloilo 88.7 is the official overall number 1 FM station in Metro Iloilo. Number 1 na! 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 K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na! Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. Takop ka, kay nakatuto ka, kay naka-K5 ka, ganit may daog ka. K5, takop ka, ilugog mo promo!
Magpamati pirmi sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag hindi na paglisua ang imo radyo. Kay kung madakpan ka sang amon grupo, pwede ka makabaton sang mga papremyo. Kung ikaw ang madakpan nga nakatutok sa K5 News FM Iloilo, instant nga makabaton ka sang isa ka coupon. Kag hindi lang ina, kung may maipakita kapagid nga mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy, kasubong sang DTX 500, D3 Bio, My TC, DTX Coffee Mix, kag iban pa, pwede ka makakuha sang hasta 5 ka coupon. Bantayan sa aton live programs ang pag-raffle namon sang inyo mga coupon, kag i-alerto ang imo nga cellphone. Kay kung ikaw ang magabutan, kag masabat mo ang amon tawag, daog ka! Hasta sa 3 ka beses lang kami magatawag, kag kung hindi mo masabat, magagabot kami liwat sang lain naman nga pangalan. Magapadulong ang K5 News FM Iloilo sa imo nga balay, kag dikto mo himuon ang paglogo sa kahon nga may unod nga 2 ka dice. Ilogo mo! Ilogo mo! Ilogo mo! Ilogo mo! Pinaagi sa dice, ikaw ang pwede makadaog sang papremyo nga appliances kag cash prizes. Mayara ka pa sang consolation prize nga DTX Coffee Mix. Wala sang pirde kay sigurado may matagaan kagid. Basta itutok lang halin sa aga hasta maggabi ang imo nga radyo sa K5 News FM Iloilo 88.7. Ang kampiyon nga istasyon. Number 1 kita sa Iloilo. K5, dakop ka, ilogo mo promo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall number 1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 6:08 na sang aga. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Maayong aga Iloilo. Magandang umaga Pilipinas. Good morning world. Welcome na sa Sunday Morning Newscast. Marso 23, tuig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tag sa kamang FM dial. Makita niyo mabatian, makita worldwide. Piragi sa atong official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyong mga tagbalita. Ako ang inyong alagan. Inisi ka K5, Kim Montaño Caluyo. Kaga ko naman si ka K5, Aaron Refoyo. Sa headlines, ang ginadulong sa inyo sang kaluan sang D3 Bio, nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sama nagabalik-balik ang hilanat, ubo kag sipon. Magtumar sang D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Para na sa aton siri nga mga headlines. Una kita sa aton top story of the day. Top story of the day. Top story of the day. Sa aton top story of the day, seminar sa mga Pinoy vloggers ginponduhan sang pungsod China.
Sa ato nagapangunang balitang lokal, Barangay Tanod sang Barangay Amparo Pavia, Iloilo, ginluthang patay. Kag fish vendor na sapuan patay sa Pasig City. Sa iluhan naman nato ang ato nagapangunang balitang regional. Balitang Regional. Sa aton headlines sa balitang regional, probinsya sang Antique, nakitaan sang pagkaalarma sa pagtaas ang kaso sang dengue kag leptospirosis. Kag sa ato naman nga network news, kinarton sang illegal nga sigarilyo nga nakumpiska sa NBI na turnover na sa Customs Bataan. Balitang National. Sa aton balitang nasyonal, interim release ni Anay Presidente Rodrigo Roa Duterte bukon balabagan sa mga biktima sang extrajudicial killings sukon EJK. Senador Amy Marcos, wala ginlawag ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa pag-endorso sa rally sang Alyansa sa Cavite. Balitang International. Sa aton headline sa balitang international, madamo nga mga flights na apektuhan sang sunog sa Heathrow Airport. Balitang Negosyo. Oil price hike lauman kung lauman naman sa masunod nga si Mana. Balitang Sports. Sa aton balita sa patagsang hinampango kan balitang sports, Arvin Tolentino, kilala nga best player of the conference, samtang Jefferson, liwat nga nangin best importer. Balitang Entertainment. RC Munoz, ginhinulsulan ang iya pagparetoke. Balitang Extra Special. Sa aton balitang extra special, kamahal ba? Ang pinakamahal nga ido sa kalibutan ang nabaligya sa balor nga masobra $5.8 million. Teka mo, mabakal man ka mo ni ayan? Ang mo ni kamahal? Abantayan ang mga detalye sa aton sari nga pagpangalagan diri sa Sunday Morning Newscast. Ang ini nga mga headlines ang ginadulong sa inyo sa kaalawan sang Extend Food Supplement. Especially sa may mga mambugat nga trabaho, mayroon ka mo sang Extend Food Supplement. And of course, para may gahanaman ka mo sa inyo siri nga misis pagpauli nyo halin sa trabaho. Sa iluhan na nato ng aton detalye sa mga balita, una kita sa aton top story of the day. Top story of the day. Sa aton top story of the day, ginpondohan sang gobyerno sang pungsod China ang mga vloggers kag social media influencers nga kon mayorya ang mga pro-Duterte ang pagtambong sa maini sa isa ka seminar sa nasambit nga pungsod. Ini ang ginako ni Anay Presidential Communications Office o kon PCO Secretary Trixie Cruz Angeles sa ginpatigayon nga hearing sang Kamara natuhoy sa malapnagon nga fake news kag online disinformation sa social media platforms. Suro pa kay Angeles nga ginhiwat ang seminar sang May 23 to June 5, 2023 sa pungsod China kung sariin kalakip sa nagtambong ang mga vloggers nga sanday Pia Morato, Tio Moreno, Mark Lopez kag attorney Ahmed Paglinawan. Ginako ni Angeles nga sponsored sang China ang seminar kung sariin ginsabat sang Chinese government ang pamasahe, puloy ano kon accommodation kag gasto sa nasambit nga seminar. Suno sa iya nga mismo naghalin sa Chinese Embassy ang imbitasyon sa ila.
Dugang pa ni Angeles, naging pakilala man sa mga nagtambong sa seminar ang mga bago nga uso sa social media. Nakip na ang paggamit sang bago nga pamaagi kasubong sa mga short videos kag bisan ang background sang China. Yari ang pahayag ni former PCO Secretary Trixie Cruz Angeles. In China on May 23rd to June 5th, 2023. So 2023? Yes, sir. So, again, what dates? May 23rd to June 5th, 2023. So ilang araw po kayo sa China, Miss Cruz? Mahina po ako sa math, but from May 23rd to June 5th, I assume that's about roughly about 12 days. 12 days? So more or less around 2 weeks? More or less, yeah. And this seminar, was it sponsored or did you have to pay for your seminar fees? This was sponsored. So, ang nagbayad po nito ay yung State of China? Yes, sir. China government. Ang nagbayad sa inyo? Yes, sir. Sa travel ninyo, sa stay ninyo, at sa seminar? Okay. Sa iluhan naman naton ang ato nagapangunang balitang lokal. Balitang lokal. Balitang lokal. Padayon sa karon nga ginaimbestigaran sa makatapos ang scene of the crime operative sa Consoko kag Pavia Municipal Police Station ang natabo nga pagpanglutang sa barangay Amparo Pavia pasado las 8 sang gabi Marso 22. Nahibaluan nga ang biktima ang ginkilala kay Marcelino o kon Carmelino Menor, ginabanta o kon yara sa 52 years old kag barangay tanod sa nasambit man nga barangay. Base sa pahayag sang isa ka residente, nakabati nini sang isa ka lupok mga alas 8 sang gabi, apang wala lamang sinigin sa paka. Subong man sang maglakat ini pakadto sa banwa agud magsugat sa iya asawa. Nakitan sila ang motorsiklo sang biktima kag namumalungan nga daw may tao sa unhan. Sa piyak sini nagdiretso lang ini kag pasado las 9 sang papauli na sila. Liwat nila na agyan ang motor kabang danan nga ginpasigahan sila sang suga sang ilang motorsiklo. Ang nasambit nga tao nauna ginpatihan o kung nauna namumalungan kag ginapalapitan kag dito na nakita nga wala ini nagahulag kag may dugo. Bangod sa rigin pahibalon niya sa barangay ang ila nakita kag ilayon man nga ginrespondihan. Nahibalawan niya malayo sa pamalay ang lugar kung sariin nakitaan ang biktima. Wala pa matumod sa mga otoridad ang naghimo sang krimen, bangod wala man sang CCTV camera sa lugar. Yari ang isa sa mga residente nga nakabati sang lupok kag una nga nakakita sang biktima. Mga around 8 bro itong mga lupok bro to? Around 8. Estimated lang. Estimated lang. Okay, pag lupok, ano sunod na notice mo sa palibot? Huwag mong kutay ba mga notice. Ay masugat yung kasawawan sa banwa mo. Okay. Ngayon ka-duty ito na. Okay. Yung moto, pag labay ko di, nakita ko ng motor, tapos may nakita ko na daw gaitom lang. Lapay ko na yung katuan. Gaitom nga gatindog o gagda? Igdaralan. Siya na si Tanod? Siya na. Okay. Pag ko pinagkatuan ay basi kung kubla, ubog bla. Oo. Pag sunod ko, pagbalik na mo, niya, imaw ko na sa sawahan, tanaw ko, trapitan ko ka motor ko dyan, no. Suga ka motor bla. Pagkita ko nga tao, trapitan na mo. Pagkita ko nga tugo, ang motor pangita ko lagi si kagawad, Mang Romar. Okay. Ginapatigayon sa gihapon ang hot pursuit operation sa mga kapulisan. Agud ipadakpan ang 3 ka mga suspect nga involvado sa shooting incident sa barangay Poblacion Sur, Balasan, Iloilo nga nagluntad alas 9:55 gabi sang Marso 20. Ginkilala ang mga biktima nga sanday Kiza, 23 anyos, dalaga kag residente sang barangay Poblacion President Roas, kag John, 23 anyos, kag residente naman sa barangay Natividad Pilar Capiz. Maigo sa nawalang nga pahin sa likod si Kiza, kag naigo naman sa nawalang nga pahin sa likod kag hita si John. Samtang ginkilala ang isa sa 3 ka mga suspetsado
kay Ronilo 39 anyos nagikan sa Banwa Santa Paz Capiz kag temporaryo nga nagapuyo sa Barangay Poblacion Balasan. Ginaaligar nga mayara sang hindi paginsindihanay sa tungasan duha ka kampo rason sang pagdala sang patalom kag armas utang sa mga sospek sa isa ka tiyangge kung sa rin nagainom-inom mga biktima kag natabo ang pagpanilo. Sa dugang balitang lokal, pilaso ng 3 ka miyembro sang pamilya matapos mabungguan sang Honda City Sedan ang ginasakyan nila nga Kawasaki nga tricycle sa Barangay Kadagmayan Norte, Santa Barbara, Iloilo. Pasado las 5 sang hapon, Marso 21. Ginkilala ang masakay sang tricycle nga Sanday alias Panoy sa 66 anyos so kon 66 years old nga driver. Asawa sini nga si alias Pane sa 62 anyos kag ila bata nga babae nga si alias Shara, 28 anyos, lunsay residente sang barangay na Suban sa Santa Barbara. Ang driver naman sang auto amo si alias Leo, 31 anyos kag residente sang Banwa sang Maasin. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Captain Rafi Senieres, ang hepe sang Santa Barbara Municipal Police Station, ginpahayag sa ring sa pareho nga direksyon sang tricycle kag auto ngayara na sa service road apang hana nga maglikod sa o kon magliko sa piyak nga dalan ang tricycle padulong sa main road bangod daga pauli ini sa nasugban. Bangod sa alang-alang nga pagliko, aksidente nga nabungguan sang auto ang tricycle kag tungod man sa impact nagtabog ang 3 kasakay sa riin nagsuhot si alias Panoy sa idalom sang auto sa bahin sang driver's seat samtang nagtupa naman sa dalan ang mag-iloy siniya. Maswerte naman nga wala nalapakan sang auto si alias Panoy. Suno pa kay Senieres, nakaangko naman sang pila sa ulo kag gasgas sa lawas ang magpamilya samtang wala naman sang pilas ang driver sang auto. Nahibaluan nga pauli naman kontani sa Banwa sang Maasin ang driver sang nasambit nga pribado nga salakyan sa natabo ang nasambit nga aksidente. Sa karon nahulat pa ang pag-aregulahanay o settlement sang magtimbang nga bahin. Patay na sang nasapuan ang isa ka fish vendor matapos lagi nabo sa Barangay Nueva Union, Pasay City alas 6 ang gabi, Marso 22, 2025. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Benjo Clarete, ang hepe sa Pasay City Police Station, may pilasa na walang liog kag kamot sang naabtan sa otoridad sa gawa sang iyang balay ang biktima nga si alias Nixon. Base sa investigasyon, may mga dugo sa sulod sang balay sang biktima kag posible digtoy ni ginlabo tob-tob na kagwa. Matiga na ang lawas ng biktima sa nasapuan kag posible sang aga pa natabo ang krimen. Nahibaluan temporaryo nga nagapuyo ang biktima sa nasamit ka lugar kag wala siya sa kupod sa iya balay samtang nga ginabanta 50 metros naman ang antad sang iya kasilingan. Sa karon ginaproseso or padayon pa ang investigasyon sang kapulisan matapos ang krimen. Sa piyak nga bahin, pilason ang isa ka amay samtang nagapangunyadi sa bunga sang kamunsel. Agod kuntani nga ibaligya matapos nahulog sa puno sa Barangay Baras, Gimbal, Iloilo, alauna sang hapon, Marso 22. Sa exclusive interview sang K5 News FM Iloilo kay Edson Gilyoge, responder sang Gimbal MDRRMO, nagakaya kag duguan na sang naabtan na ang biktima na si alias Chris, 44 anyos kag residente man sang Barangay Baras. Base sa ila pagpangusisa, nagsaka ang biktima sa puno sang kamunsel. Kagrabanta 10 feet ang kataason. Kag posible mabaskog ang hangin rason nga nabali ang sanga nga ginatapakan siniya. Pila sa ulo kag bali sa nawala nga kamot ang naangkon sang biktima. Nahibaluan nga ginsaylo sa ospital o kon gin-refer sa ospital sa syudad ang nasambit nga biktima kag sa karon padayon ini nga ginabulong. Ginkumpirmar ni Kagawad Anthony John Alunan sang Barangay Pulo Maestra Vitauton nga ang lalaki nga nakuhaan sa 816 million pesos nga balor sang ginapatian sa Busa Oriental, Mindoro ang tumandok sang ilang barangay. Sa paraysayo ni Kagawad Alunan, ang suspect aging kilala kay Christopher Malco, 43 anyos sa ganay nga taxi driver. Sang tuig 2016, nagarinilin siya nasamit sa barangay matapos ginpalaya sang iya amay bangod ginsunog siya ginagabalay nga ginatinira ni na sang iya anay live-in partner.
Dugang pa ni alunan, nakapuli pa si Christopher Santarikdan ito'y sa ilang barangay. Tugod na patay ang iya amay. Nahibaloan nga wala nalakip si Christopher sa Barangay Anti-Drug Abuse Council o ng badak report. Kag wala man ini siyang record sa barangay Polo May sa Vitauton. Amo nga ginakibot yun sa otoridad nga nadakpan ini sa Calapan Port sa Biyernes, Marso 21, 2025. Sa karon nga pa o kon sa karon yara pa nga nagapuyo sa nasambit ka barangay ang mga utod kag nanay ni Christopher. Panog siya naman ikagawad anunan sa mga residente sa ila barangay nga hindi mag-intra sa mga bagay nga may kantanan sa droga bangod wala gid sa maayo nga makuha diri kundi sakit lang sa ulo. Sa piyak nga bahin, kapin 450,000 nga balor sang illegal nga droga ang nakumpiskar sa ginpatigayon nga drug bypass operation o kon drug bypass operation sa sitio Palak, Barangay Poblasyon, Barotac Viejo, Iloilo, alas 9:30 sang gabi, Marso 21. Sa interview sang K5 News FM Sara kay Police Major Seriaco Esquelarga, ang hepe sang Barotac Viejo Municipal Police Station, ginkilala ang mga subject sa Kanday o kon Sanday alias Toto, isa ka high value individual o kon HVI, kag ang upod sini nga si alias Mekmek, isa ka babahi kag isa ka street level individual kon SLI, nalunsay mga residente sang Barangay San Lucas sa amo nga banwa. Na-recover sa ila ang may kabugusan nga 65 grams nga illegal nga droga nga may standard drug price nga 442,000 pesos. Sa karon preso na ang duha sa Barotac Viejo MPS kag natalana nga pagapasakaan sang kaso sa pagbayular sang Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Do ang isa ka persona matapos madakpan sa ginpatigayon nga drug bypass operation sang Carles Municipal Police Station sa pagpanguna ni Police Major Sanipoy Carnase. Ang hepe sang Carles MPS kag Drug Enforcement Unit sa Barangay Cabu o kon sa Barangay Cabuanar Carles, mga takna alas 6:32 sa ngaga Sabado, Marso 22, 2025. Ginkilala ang mga arestado nga si alias Dam, 35 anyos, isa ka drug surrendery kag residente man sa Barangay Bangkal, Carles. Sa interview sa K5 News FM Sara kay Police Major Sanipoy Carnase, ang hepe sang Carles MPS, ang nasamit ka arestado isa ka drug surrendery sa tuig 2016. Nakuha siya pag ginakop ang 6 ka mga small health o kon ang 6 ka mga small health sealed transparent plastic sachet gamay unod sa ginapatian nga suspected sabu kag sa kabugusan may standard drug price kang 81,600 pesos ang valor sa illegal nga droga. Sa karon yara o kung sa karon ang summit ka arestado nagapangatubang sang kaso sa paglapas sa pagbayular sa Republic Act 9165 o kung ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang nakuhaan sa gidaligar marijuana ang 19 anyos nga lalaki sa Solueta Street, Barangay Takas, Miagao, Iloilo, alas 11 sang gabi, Marso 21. Ang arestado amo si alias Bon, kag residente sang Barangay Mohon, Arevalo, Iloilo City. Sunupa kay Police Major Richard Lau, ang hepe sang Miagao Municipal Police Station, nagasakay sa motorsiklo ang arestado sang ginsita sang traffic enforcer. Bangod wala ini sang side mirror ang iya nga motor. Angot diri sang ginapangita sang enforcer ang lisensya kag rehistro, wala siya sang may napakita. Dugang pa pagkabati sini nga i-impound ang motor, diri na nga may kuhaon kun tani sa U-box kag nakitaan sang enforcer ang ginaligar marijuana nga nagabut-bugat sang 3 ka gramo kag may balor nga 600 pesos. Payag pa sang iya iloy sa pulis sa pagkabalo sini yara lang ang iya bata sa ilabalay kag wala nakahibalo nga naglakat ini. Sa karon yara na sa kustodiya sang kapulisan ang arestado kag amidado naman nga nagagamit sang marijuana. Promote si Brigadier General Michael Samson sa rank Major General epektibo Marso 17, 2025. Si Samson ang nagapungko bilang commander sa 3rd Infantry Division nga nasakupan sang Western kag Central Visayas. Ginpangunahan naman ni Commanding General Lieutenant General Maroy M. Galido ang ceremony sa VIP Lounge, Headquarters Philippine Army, Fort Bonifacio, Metro Manila.
Madumduman nga si Samson ang nagtalos kay Major General Marion Sison sa Enero 31 siniman kan tuig. Si Samson ang isa ka Negrosanon kag anay nga Commander sa TO 1st Infantry Brigade kag nagserbi man nga bilang Assistant Commander sa 3 ID. Sa tiyon sa nga liderato sang 3 1st IB, nagdangat sa 53 ang combat engagement sa militar. Batok sa No People's Army nga nagresulta sa pag-neutralize sa 26 tanan ka mga high-value communist terrorist group personalities gikan sa Komiteng Rehiyon Panay. Dugang pa sa 62 man ka communist terrorist group o kon CTG members ang naaresto, naaprehen kag nagsungka 59 ka high-powered firearms, 19 ka low-powered firearms, kag 8 ka explosive components anti-personal mines ang nakompiskar, kag voluminous CTG documents, gadgets, kag iban pang mga pagkaputang ang na-recover. May baluan si Samson, ang miyembro man sang Philippine Military Academy o kanang PMA, sa PC Class of 1991. Halin sa balitang lokal, sa iluhan naman nato ang ato nagapangunang nga balitang regional. Sa balitang regional, sa Antique, probinsya sang Antique, nakitaan sang pagkaalarma sa pagtaas sang kaso sang dengue kag leptospirosis. Ka-K5 family palanog sa kampiyon nga report. Nakitaag kang pagkaalarma ang probinsya kang Antique bangod sa padayon nga pagtaas kang kaso ka dengue kag leptospirosis. Sa isa ka special meeting nga ginpatigayon kang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kon PDRRMC kang Miyerkules sa Marso 19, nagreport ang Antique Provincial Health Office kon APHO kang pagtaas kang kaso ka mga nasambit nga sakit nga nagtulod kang urgent discussion sa mga tikang nga pagabuhaton. Base sa datos kang APHO, nakarecord sanda kang 895 ka mga kaso kang dengue, mas taas sa 172 nga mga kaso kang 2024 sa kaparehas nga period. Nakarecord naman kang may pinakmataas nga kaso kang dengue ang Banwa kang Sebaste nga may 145, ginasundan kang Kulasi nga 130, Tibiao nga 116, kag Valderrama nga 71. Samtang tatlo naman ang kumpirmado nga napatay nga naghalin sa Banwa kang Kulasi, Sebaste kag Aninii. Sa pihak nga bahin, nagsaka man ang kaso kang leptospirosis sa probinsya as of March 15 nga may 14 ka mga kaso ang na-record nga mas taas sa 8 ka mga kaso kang nagligad nga tuig sa kaparehas nga period. Ginalaki pa naman kang mga Banwa kang Sebaste kag Hamtik ang may pinakamataas nga kaso kang leptospirosis nga may tig-4, samtang isara naman ang kumpirmado nga napatay nga naghalin sa Banwa kang Sebaste. Naanget kadya, ginpabaskag kang APHO ang andang monitoring kag response efforts agad malikawan ang pagtaas ka mga kaso kang dengue kag leptospirosis sa probinsya kang Antique. Balita halin sa probinsya kang Antique, K5 family palanog. Para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Antique, ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kag para sa K5 Network News, kinarton sang illegal nga sigarilyo nga nakompiskar sa NBI na turnover na sa Customs Bataan. Ka K5 Roel Tarayaw sang K5 News FM ulong ka po sa kampiyon nga report. Alinsunod sa programa ng pamahalaan kontra smuggling sa bansa, formal na na-turnover ng National Bureau of Investigation, Bataan District Office sa Bureau of Customs, Port of Limay ang mga karton-karton na mga illegal o puslit na mga sigarilyo na nakupiska sa kanilang mga operasyon sa Bataan. Ang naturang hakbang ay nagpapatunay na magandang koordinasyon at ugnayan ng dalawang ahensya ng gobyerno sa pagpapatupad ng batas kontra smuggling sa bansa. Layon din ito ang mahigpit na pagpapatupad ng custom laws upang maprotektahan ang government revenues sa pamamagitan ng pagbabantay upang maiwasang may pakalat sa merkado ang mga illegal na kontrabando. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500, ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit. Uminom ng DTX 500, the super antioxidant capsule. Ito si K5 Roel Tarayaw para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyan sa buong Central Luzon, K5 News FM. Sa iluhan naman nato ang ato nagapangunang nga balitang nasyonal. Balitang nasyonal. Balitang nasyonal.
Sa aton balitang nasyonal, balabagan sa mga pamilya sang extrajudicial killings sa kon EJK victims nga mahilway temporaryo si anay Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ginpahayag ni Attorney Cristina Conti ang sang International Criminal Court kon ICC Assistant to Counsel nga gamay ang tsansa nga mapahanugutan o kon mapasugtan ang hingyo sang abogado ni Duterte para sa iya interim release. Sa piyak sining ginako man ni Conti nga dako sa gihapon ang impluwensya sang anay presidente nga si Duterte. Importante man suno sa iya nga mapadayon ang proseso sang ICC nga wala sang pagpamahog kag wala sang pagpatay sa mga testigo agud mahatagan sang hustisya ang mga biktima sang extrajudicial killing sa war on drugs. Wala na ginlawag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang ngalan sa iyang utod niya si Senador Amy Marcos sa pag-endorso niya sa mga kandidato sa alyansa sa Cavite. Ini matapos wala nag-upod ang senadora sa campaign sortie sa alyansa kasunod sa pag-aresto kay anay Presidente Rodrigo Roa Duterte. Sunod naman kay alyansa campaign manager Toby Tiangco, wala pa niya nakaistorya si Senador Amy angot sa hindi sila pagupod sila nga pagpangampanya. Subong man respetohon nila ang desisyon sila nga hindi magupod sa kampanya bangod sa isyu sa pag-aresto sa anay presidente. Nahibaluan nga naghiwat sa investigasyon si Senator Amy Marcos angot sa pag-aresto kay Duterte nga ginapatian sini wala nag-agi sa due process. Sa dugang balitang nasyonal, igapilar sang gobyerno sang Pilipinas sa Court of Appeals sang Timor-Leste ang pagbasura sang extradition request ni anay Congressman Arnolfo Teves Jr. Ginpahayag ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na ginatugyan na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Justice sa DOJ kung anong dapat nga himuon para mapauli sa Pilipinas si Teves. Ginpamilit pa ni Castro nga ginkakibot sang DOJ ang nanginsabat sang Korte sang Timor-Leste bangod ginhimo naman sang gobyerno ang tanan kag nahatag man ang mga ebidensya kag records para sa girahingyo nga extradition. Natingalo man suno sa iya ang gobyerno bangod 2 ka beses na nga nahatag ang hingyo nga extradition kag sang nagapilar ang kampo ni Teves. Nabaliskad na ang sitwasyon. Nagtugas ang pag-delay sa pila ka mga flight ang ginpuyan nga bomb jokes ng 2 ka pasahero sa Bohol Panglao International Airport. Sunod sa Civil Aviation Authority of the Philippines o KAP, ang nasabit ka pasahero sakay sa Cebu Pacific Flight 5J617 kag naghimo ini isang bomb joke sang naklanding na ang eroplano sa Bohol Panglao Airport alas 11:20 nga Marso 22. Kasunod sini ginayon niya nagpaligayon sang security measures sa diin. Gin-assess ang Security Intelligence Service sa KAP ang sitwasyon. Samtang las 12:43 na sang udto sa nakompirmar nga hilway sa pagpamahal sa explosives ay nga mong aircraft. Nagpanumdum naman ang KAP nga hindi magkomiter sini pangod mahimo o kon mahimo mahulaan ang iba niya pasahero makatugas ang kakulba kag sarangman pasakaan sang kaso. Sa aton balitang nasyonal, sa ilohan naman nato ng ato nagapanguna nga balitang international. Balitang International. Sa balitang international, madamo nga mga flights ang naapektuhan sa Heathrow Airport sa London matapos ang nagluntad ang dako nga sunog sa substation. Ginpahayag ni London Fire Brigade Deputy Commissioner Jonathan Smith na nasunog ang transformer nga nagabugos sang 25,000 ka litro sang cooling oil. Mangod rin nawadan sang supply sang kuryente ang 4 ka mga terminal sang airport. Na-divert naman ang pila ka flight sa Manchester Airport sa United Kingdom kung sa rin naglabot sa 120 ka flights sa kahawaan ang na-divert sa alternatibo nga hulugpaan. Nagalabot sa kon 5,000 kon 5,000 ka mga pamalay sa palibot sang airport ang nadulaan sa supply sang kuryente bangod sa sambit nga sunog. Ginahibalo pa sa karon sa mga otoridad ang gintunaan sang sunog kag wala nila ginadula ang posibilidad sang terorismo. Ang Heathrow ang pinakaapat sa pinakamasako nga airport sa bugos nga kalibutan kag pinakadako nga airport sa London. Naglabot sa 7 ka international flight sa Indonesia ang naapektuhan bangod sa paglupok sa pulkan. Kadamaan sa mga flights nga naapektuhan ang padulong sa Island Resort sa Bali.
Inibangod sa pagbugas sa madamol nga abo ang Mount Liwotubi o Laki-Laki o kanang Mount Liwotubi Laki-Laki nga nagdawig sa 11 minutos kag 9 sekundos. Nagdeklara naman ang lugar sa 14 kadlaw emergency kay ginbakwit ang halos 5,000 ka mga residente nga yara sa isla. Balitang Negosyo. Sa aton balitang negosyo, ginalauman o kung ginalauman nga magapatuman sang oil price hike ang mga kumpanya sang langis sa masunod nga simana, kasunod sang 3 ka magkasunod nga simana nga rollback sunod sa Department of Energy o kung DOE. Base sa pagbanta sang nasambit nga ahensya, magasaka ang presyo sang gasolina sang piso tubtob 1 ka piso kag 20 sentimos sa kada litro. Samtang ang diesel ginalauman nga magsaka sang 30 tubtob 50 sentimos sa kada litro. Kag ang kerosene naman, ang grabanta nga magasaka sang 20 tubtob 40 sentimos sa kada litro. Pila sa mga rason sang natalana nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo amo ang nagasingki nga tensyon sa Middle East. Pagpalawig pa sang ground operations sang Israel sa Gaza, kag ang stimulus package sang China nga mahimo magpataas ang demand sang langis. Subong man ang pagnubo sang inventaryo o kun inventory sang langis gikan sa pungsod Amerika. Kag para naman sa aton siring foreign exchange rate update mga ka K5. Ang US dollar ang may baylong 57 pesos and 33 centavos. Ang euro may baylong 62 pesos and 29 centavos. Ang British pound ang may baylong 74 pesos and 9 centavos. Ang Indian rupee ang may baylong 66 centavos. Ang Australian dollar ang may baylong 35 pesos and 95 centavos. Ang Canadian dollar ang may baylong 39 pesos and 91 centavos. Ang Singapore dollar ang may baylong 42 pesos and 93 centavos. Ang Swiss franc ang may baylong 64 pesos and 86 centavos. Ang Malaysian ringgit ang may baylong 12 pesos and 96 centavos. Samtang sa Japanese yen, ini ang may baylong 38 centavos. Samtang ang Bahraini dinar naman ang may baylong 152 pesos and 49 centavos. Ang British pound ang may baylong 74 pesos. Ang Bruneian dollar ang may baylong 42 pesos and 93 centavos. Ang Chinese yuan renminbi ang may baylong 7 pesos and 91 centavos. Ang Emirati dirham ang may baylong 15 pesos and 61 centavos. Ang Indonesian rupiah ang may baylong 0.003 centavos. Ang Israeli shekel ang may baylong 15 pesos and 43 centavos. Ang Japanese yen ang may baylong 38 pesos akon 38 centavos. Ang Kuwaiti dinar ang may baylong 186 pesos and 7 centavos. Ang Qatari Riyal ang may baylong 15 pesos and 75 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal ang may baylong 15 pesos and 28 centavos. Ang South Korean Won ang may baylong 3 centavo. Samtang ang Taiwan New Dollar ang may baylong 1 peso and 73 centavos. Ang Thai Baht naman ang may baylo nga 1 peso and 69 centavos. Halin sa balitang negosyo, sa iluhan naman naton ang aton nagapanguna nga balitang sports. Balitang sports. Ginkilala si Alvin Tolentino sang Northport bilang best player of the conference. Samtang ginkilala naman si Ronde Hollis Jefferson sang TNT Tropang Giga nga best import sang season 49 sang PBA Commissioner's Cup. Ginpayag sini o kon ginpayag ini kahapon antes ng Game 4 sa Championship Series sa TNT kag Barangay Ginebra
sa Inares Center sa Antipolo City. Naangkon sang 29 anyos si Tolentino ang iyang unang PBC o kanang BPC trophy matapos gindala ang Batang Pierre sa ikatatlo nga semifinal stint sa franchise history. Samtang nakaangkon o kunaangkon ni Hollis Jefferson ang iyang ikatatlo nga Best Import Award matapos sa 2023 kag 2024 PBA Governors Cup. Naalabawan sang 30 anyos nga naturalized player sang Jordan para sa tropeo sa Justin Brownlee sang Ginebra kag Kadim Shack sang Northport. Alin sa balitang sports, sa iluhan naman nato ng ato nagapanguna nga balitang entertainment. Balita Entertainment. Sa aton balitang showbiz, ginako sang aktres nga si RC Munoz nga nagahinulsol o kung mayara siya sang regrets nga nagpaidalom ini sa surgical enhancement o kung sa aton pa pagparitoke. Ginpakigbahin ni RC ang iyang regrets sa Fast Talk with Boy Abunda kag naghambal nga may rason gid ang tanan nga nagakalatabo sa iya kabuhi. Dugang pa sang aktres wala sang may nagagiya sa iya sang una. Amo nga ginpagustuhan sini ang iya kaugalingon. Apang kun mabalik ini sa tiyempo nga wala pa siya nagparitoke, mabalik gid ini siya. Nahibaloan nga sang tuig 2017, nagwa ang mga chika kon chismis nga nagparitoke ang aktres. Apang iya inigin confirm kagin sabat nga wala niya gina-deny ang pagparitoke bangod wala man sang malain sa iya nga ginubra. Alin sa balitang X o kung balitang showbiz, sa iluhan naman naton ang ato nagapanguna nga balitang extra special. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Ginbakal sang Indian dog breeder sang 500 million rupees o kon $5.81 million ang pinasay nga crossbreed sang wolf kag Caucasian Shepherd. Kabangdanan niya ini ang nangin pinakamahal nga ido sa kalibutan. Ang tuman kamahal nga ido nga may ngalan nga Kadobam o Kami ang ginbreed sa US kag ginbakal ni S. Satish, isa ka dog lover nga taga Bengaluru, India kag presidente sa Indian Dog Breeders Association. Nakilala siya sa pagkolekta sa masobra 150 karasa sa mga ito. Lakip na ang mga pinakatumalagsahon nga rasa sa kalibutan. Suno kay Satish nga nagkakaangay lamang ang 500 million rupees nga presyo para kay Kadobam o Kami bangod tumalagsahon ini nga rasa. Ikaw ka K5 Aaron, mabakal ka man ayhan. Ang sa economic status ko subong sa damgo lang anay. Masagot lang kita anay sa mga layaw nga ido. Yes, so mayon na lang yung sagot ito layaw nga ido ka K5K. Malay mo aton iyang ang iyang rasa ka K5 Kim do wolf kag Caucasian Shepherd. Oh, half siya. Aton niya half rice, half fried rice. Awan na sarang naton subong. Pero tektori ka namin sa K5 Kim, no? Ka sa indo, no? Karing may aragid man abi. Damo abi kung kaisa gana-underestimate nilang India. Pero actually, there are a lot of millionaires sa pungsod India ka K5 Aaron nga makatupong events. Kadamo sa mga genius actually. Genius especially in terms of mathematics, science, technology. Very expert yun na yung mga sila. Indian. Mga IT, mga programmers. Kita mo na mag-search ka sa YouTube. Yes. What to do when the computer is not displaying ek. Diba mga Indiano? Silang nag-tutorial na nag-provide sa mga instructions. Oo, bisan sa mga cellphone ka kay 5 Aaron. Kung nagalaga ang cellphone mo, hindi ma-open. Sila. Sila. Just like this. Damo na sila mga milyonaryo dira sa India. Yung isang interpretation abi naton, once kay India,
poor country kag damo Yes. sa mga ano gibla sa mga higko nga pagkaon. Pero there are a lot of areas, especially northern India, na damo gid sa mga manggaranon, mga millionaire. Yeah, alam mo na may New Delhi or Old Delhi, abi ka K5 Kim. Kaya tiyak na ka damo sang ano sang mga matahom nga lugar sa may India, K5 wow, do kadto ka to sa India ba? Actually, damo Sa mga gid, vlog site, sa mga sa mga nakapamana balas ng Indian, Indian National. Oo, sa mga Indian National. So, there are a lot of good sides. So parehas man din sa Pilipinas. Okay. Kung may may poverty side, may mga manggaranon man din sa Yes. Even sa mga abroad, amo man mo bisan sa mga Amerika. Kung kaysa makitaan mo ng interpretation mo Amerika ba nami nga kadto Katahom. manggaranon gid na. Ganun. Kung magkadto ka dito dahmo man to nga mga pulubi nila or mga beggars na dito ka K5 aron, Yes. lulong or addicted sa illegal nga droga, dependent ka K5 ron na mo nga nagatinere sa mga dalanon. There sa mga lain-lain nga mga pungso, there are bad and good signs. Pero si kay RC Munoz ka K5 aron, ano naman ang mahambal mo diri? Kaya siya naghinulsol siya nga nagparitoke siya. Amo na gani ginapasalamatan naton ang hinulsol gimutang sa ulihi. Kay ti siyempre ginhimo na siya. For example, abi kunang tawon ang aton niya paminsaron, free kita nga makahimo, may liberty kita nga maghimo sang gusto naton. Pero daw kumbaga do na hubog ka ba sa kagustuhan sa liberty mo, pero way ka nakabalo ang kagustuhan mong himuon ng bagay-bagay, wala ka kabalo gali ko ano ang mga epekto or implication sa imo na sa ulihi. Po mo na ma-feel mo na lang gali sa ulihi nga hinulsol ka na lang bala ka K5 Kim. Pero kung pagabot ya kay sa kaso ni RC Munoz sa K5 Kim, kung gusto mo magparitoke ya gagawin mo nagagiya si mo sa una, go lang ka K5 Kim kay actually, ay happy man siya mo. Kaya actually abi damo gid man pa enhance yan sa mga itsura. Ilong ya ang subong kung sa una ginasuyaan ikaw kung damol bibig mo subong uso na subong kapalip filler sila. Yes, sa mga Tapos K5 ang iba Kim. nang gusto na ma-achieve ang perfect na jawline, nakita mo ng Si actually, I believe ko ya kay RC Munoz. Gwapa ang artista kay hindi butigon. Magkarag na chismis sa bala nga tagon sina. Rakista na siya mo, rakista. Rakista na mo naging pamangko yun natin rumors ito sa una nga nagparitoke man siya. Gin sabat ya gin confirm niya hindi siya butigon kay 5 Kim. Wala man sa malain sa pagparitoke. Pasikon kay 5 Aaron if given a chance. Do pageant ba? If given a chance to change something or to enhance something sa imong lawas, what would it be and why? There is no need to enhance to myself kay 5 Kim. Why? Kay all in all, sa ako ni Chura, kung nang tawon sa iban, actually kung nang tawon ng taya, miyara nga disagree sa imo nga physical appearance kay 5 Kim miyara man nga baton ka physically. Duway na siya dapat sa pag-uon niya. Ang importante, ang imong nga pagkatao niya kay 5 Kim matutuod. Hindi ka madala sa mga mga kaburastugan abi. Kag amo na kay 5 Kim kay hindi man niya madula ang kon may baguhon kasi mga tsura, hindi man niya mabago ang imong nga batasan pang sulod ya kay 5 Kim. Even though nga may mga bad sides makita, pero at least prangka taya ka kay 5 Kim, hindi taya ka tago-tago sa mga hibubuton. Hibubunot. Tamo sa bang kay 5 Aaron ang nagpa-rhinoplasty. Nagpa-enhance ang ilong. Yes, okay lang na magpa-rhinoplasty, magpa-plastic surgery. Importante hindi plastic ang batasan. Importante ka-afford ka. Kaga wala mo wala kaga pa kuno wala kaga pa feeling manggaranon para sa mga kilala tagida ga pa feeling yun. No? Okay lang man na damo manabi sa mga hindi pinagpala sa ito. Yes. Parehas ang kilala kung siyempre may ara gani nga pinagpala gani. Ayun bota.
Mayara man niya ka K5 aron niya tag-asang ilong pero hindi man angayan sa ilang facial features. Pero mayara man nga to hindi man amo nakatanto kataas ang ilang ilong pero nag-appropriate man nagbagay man nagmatch man sa mga mataya, sa kortes ng itsura ya, sa kortes ng pisngiya. Kung pamangkoton si Ma'am Bings PSG, si Sir Bernard Gagod Lastimoso, si Ma'am Jonah Saldo. Ang bali Ma'am Bings PSG, importante ko no ang batasan hindi ang magbago. Wala no ikaw ka-humble sa una at amo man naghihapon. Yes, damo ta kilala sa unang K5 Kim. Nga, nagparitoke. Wala na paritoke. Kapag ko'y nabatasan. Kapag ko'y nabatasan, tungod sa panahon, siguro takbalo, kung klima, man, or... Natural naman na. Kaya kung kaisa, what we experience teaches us a lesson. Yes. For example, people become distant to other people. Kasi syempre na-experience nila nga, they don't like fake people. They don't like to be invested with people sa ilang palibot. Kaya they know nga madula man na sa uli sa ilang palibot. Kaya 5 aron. Yes. Pero ang importante, basta imo kabuhi kung kaya mo lang ka-afford ka, go lang nang go. Pero depende man na may ara man yung kontra sa pagparito kay hambal nga dapat matunon mo kung anong itsura mo. Kaya nga may ara ganyan nga. Amo na ang hambal sang tao nga hindi kasarang. Amo na mga way kwarta. Hindi ka afford. Kung hindi ka afford no kay kumunday pang wakal-wakal lang. No? Kaya kung syempre kung ikaw kung mayara ka sa mga facial feature nga feeling mo doon ka insecure ikaw ka kay 5 aron. Yes. So ma-enhance mo na. Feeling mo balado confident ka na, okay ka na magwa-gwa sa balay mo. Okay, mayara abi nga mga tao ka kay 5 game nga daw ma-feel nila nga da minsan magwa na sila tigdamo sa tao ma-feel nila nga daw hindi sila compatible diba daw hindi nila gusto feeling nila lain sila oo okay for example labi apad irong mo amo na tawag nila sa imo mo kadto ito bla si anong apad na ilong amo nang gina-describe di ga-describe kanina amo na do anong landan nila sa imo bla ka 5 game pero importante what's the most important is the beauty from within. Okay. Yes. Easy reverse yan. Kaki 5 ron, may dalamyawan ka. Okay, ginatamyo na ito na mga pumuruyo sa barangay Sinikway, Lapos, Lagranha, Baldosa, barangay Taboksoba, Lapas, Haro, dira sa Sitio Matawhay, barangay Taboksoba, Haro, mga katiyan naton da good morning sa mga pumuruyo sa barangay Catering Banmolo sa tanan-tanan sinang Russell, sinang Chichi da nga nagalantaw o nagapamati dira sa may barangay Catering Banmolo sa Landry Shop sa Frank's Burger. Good morning nang Rosa sa Pidas Kapihan, si Jepra de Cordero sa barangay Poblacion Molo. Si Tioy Ponso. So, nalipat kita sa imban yung mga pangalan. Baka damo si Tita Di Kamainda, na sang Tita Rena, sang barangay Rizal Lapos. Lapos na da siguro, Lapos na da Rizal Lapos, kag Sinanay Makilit Concepcion nagatutok sa aton. Good morning sa inyo. Mga pumuluyo sang First District, sang probinsya sang Iloilo, maayad-ayad nga aga sa inyo. Mga ka-K5, inyo na batian ang mga balita kag impormasyon sa aton nga pagpangalagad sa Sunday Morning Newscast. Kagadadulong sa inyo sang kaaluman sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Amil Itang Uy, kag ni ka-K5 Ray SPH Umalay, nga palang kagid ang banwa sang pototan. Nakaupod naton sa Master Control ka-K5 Lawrence SPH Suliman. Kag kami naman ang inyo nakaupod. Ako si ka-K5 Kim Montaño Caluyo. Kag ako naman si ka-K5 Aaron Refoyo. Kag para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita.